Pero ari karon nga gabi diri sa aton nga pangalagad joining us over the phone is Dr. Ana Maria Alaarni Punan ang tagpamuno sang CDR nimo diri sa Syudad sa Bacolod. Doc, may gabi sa imo si Action Art live da subong sa Action Firing Line program. Mayang gabi man Action Art. Salamat gid sa time. Doc, can you tell us kay nagligad to do mga estudyante sa USLS ang gin-orient ninyo hindi lamang disaster preparedness ang mga response himuon, especially nagalakip sa pandemic, kag damo-damo nga estudyante to, Doc? Yes, Action Art, mga more or less 500 students na nila, senior high. Okay. So, bali ang inyo orientation through kwan lang ni siya, virtual, no? ISM Yes, face-to-face? Zoom lang, Zoom. Zoom lang. So, bali, can you tell us, anong mga kaundan diri sang maging hatag ninyo nga orientation sa mga students, Doc? So, ang amon topic actually daw, 5 ka-topics. Ang DRR, Disaster Risk Reduction Management System, tapos earthquake, fire, kag COVID response naton sa city. So, ang purpose sina, at least sa mga estudyante mismo, kay balo, kagintindi sila, sa ila dapat imuon para mangin advantage sa part nila in case during emergencies, calamities, or even katulad sa nga pandemic. Yes, kay ang ila ni nga kwan sa subject nila nga para makaobra bala sila sang family emergency preparedness plan. Okay. So that's why they need the orientation so that they can grasp the sang aton nga disaster, kung paano naton gina-manage ang disaster sa Philippines at the same time sa city. Oho. So, ang ila sini nga may grado ni siya, Dok? Or makatapos sila sa orientation, may ara sang dugang ni sa grado sa mga students? Yes, ang nila para nga at least kung mag-obra sila sang ilang emergency plan, kaintindi sila kung paano nila bala incorporate ang sa disaster na side. So aside from USLS, may ara pa next in line nga mga schedule kamo? Yes, may ara pa kami sa Bay 7. May isa pa kami ka school nga i-orient man. One day ni siya, Doc, nga activity? Ang ini siya, daw, afternoon daw 4 hours. 4 hours. So more on theory, kag ginapakita lang di siya ila kung anong mga dapat hilimuon. Waya sang aktual diri nga naghatag daw demo. Wala, kay siya, virtual. Pero naghatag kami mga videos. Okay. Tapos mga personal experiences namon, kay may mga question and may open forum. After the lecture. So this is an initiative sang local DR ni mo naton this Bacolod or may ara sa mandate nga dapat magpatigayon kamo sini? Actually part ni siya sang amon nga nga mandate sa DRMO as a whole. At the same time kay ginatap man naton ang mga school para nga ma-orient ang mga students about what is the city is doing, at the same time what is the Philippines is doing with in sa disaster preparedness. So makita naton nga at least naka-inculcate, nakahatag ka mo inputs sa mga students. Yes, sir. So good luck sa inyo, masunod nga mga schedule. Pero Doc, subong kundi alert level number 1 kita ang cases ta man kanubo kag ginaalaw naman ang pagtinerya sa mga puluyan atong mga medical team naton sung una nga nagabulig for extraction. Kumusta? Ano ning trabaho nila subong, Doc? Ang sa Action Art sa aton bala extraction na team sing una kundi damo kita extraction team. Ti ko mga alert level 1 kita, and then the cases perti kanubo pagkatapos ginaalaw naman ang home quarantine. I understand why naman kita sa ginadalaan nga facility unless nga may ara pa kita facility actually kay wala na namon ginsira ba isa kami nga ginbilin. Okay. Amo na sa Midway. Hindi. Ang ETCS kay ang Midway gina-prepare ta pa because wala siya kitchen. Okay. So for the meantime nga wala pa kitchen ang Midway, gina-prepare na to sa ETCS for annex extension kita nagabutang sa pasyente. Okay. So bali ang ginobra namon ang aton team same lang Japon pero ang barangay ginpa na naman nga
kung kinanglan na lang sila ginapabalik. Sang una kay gina-tap pati sa barangay nga mga rescue. I see. Ay, gali ka. So anyway, subong tulutaw. No, atong mga team naton da subong at least ang sa extraction may gin-assignan sila nga bagong trabaho, Dok. Same lang Japon sila kay naga-shifting na sila. Mm. At the same time, sila man ang gakuha sa mga trauma naton kag medical nga mga patients. Mhm. Okay. So, ga-response ba sila gali in every call nga mga emergencies? Yes, Action Art. Sige na sila duty. Sige. So, good luck sa inyo, team. Salamat, Gid, for the time, Doc. Kag good night sa imo. Okay, thank you mga Action Art. Mayong gabi. Action Firing Line.